Si Linila, epektibo gid ko nung kaayo ang Memory Advance Plus Neurobiotic. Gani akon gid gin painom kada adlaw ang akon mga kabataan. Tuod gid man gali nga epektibo kaayo tungod dangin onoro lang akon mga kabataan sa ila eskwelahan. Ako gali si Jessa Grande ah. Ginarekomenda ko gid sa inyo ang Memory Advance. Memory Advance Serum mabibili sa mga butika.